Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. 15 milyones pesos nga balor sang battery sang telecommunications company nga ginkawat na recover. Wala sang plebisito para sa JVA sa sininga Sabado kag Domingo. Sa Bago City, lalaki nga nag-inom-inom sa gwa sang convenience store sa Bago, patay sa pagpangastigo. Negosyante ginareklamo sa pagpangastigo sa iya live-in partner. Kag sa Good Vibes, spring water nga wala sang entrance fee sa tripping ni Romeng. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may 50 pagid ka informal sector families ang naisyuhan sang notice to vacate sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Plano sa syudad nga mag-construct sang access road nga magaangot sang dala na circumferential kag Nara Street sa Barangay Villamonte. Gani nagligad lang nga bulan, ginsugura naman sa City Legal Office ang pagserbe sang notice to vacate sa 50 ka mga informal settler families sa nasakpan sa nga Purok Hervias 2 sa amo nga barangay. Si Elena Libong Kogon handa naman nga magbiya sa lugar kung masiguro man nga may relocation site sila nga masayluhan. Nagalaom siya nga makabaton man sang financial assistance. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., Elena ginhinyo sa Bacolod Housing Authority nga mapadasig ang pag-award ng relocation site para sa mga informal settler families agud tigayon nga masuguran ang road construction project sini nga tuig. Karon ko man dimulis na kag Wala pa natapos ang iwag din kami masaylo. Gainulan pa subong. Ote. Ano ka na di kalawig, Chay? Ay dugay na yan. Mga sobra na kids ka tuig. Kabataan, high school subong gaulubra na gani. Kaso nga palinong mo, okay laman ka mo. Ay nga, di ka magaling ka, di man di atong tao. Kung may saylayluhan lang, di ang ano ko gani, kung makuha kami sa iyo, nang lapit lang sa inogran sa bata ko. Sa number 9, ginsugura na sang Committee on Finance ang Konseho ang evaluation para sa 20 ka mga proposals para sa land banking program sang syudad. Ginahulat pa sang Committee on Finance ang final approval sang Monetary Board para sa 4.4 billion pesos loan agreement sa tungasang syudad kag Development Bank of the Philippines. Pero kaina nagsapol na ang komitiba upod sa mga landowners nga nagtanyag sang ginabaligya nga duta para sa land banking program sang syudad. Sa loan agreement, manggika ng 1.5 billion pesos nga pondo para sa pagbakal sang syudad sang kapin 100 hectares nga propiedad para sa mixed-use area nga sarang tukuran sang housing project kag public cemetery. Nalakip man diri ang duta para sa expansion sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Suno kay Councilor Thady Saison, may masobra 20 ka mga proposal halin sa mga landowners ang ila padayon nga gina-evaluate. Ang mga land property nga malapit sa economic highway sa area sang Barangay Granada kag Barangay Vista Alegre ang pila lang sa ginatunan nga baklon sang syudad para sa land banking program. And gindesidihan sang committee nga isubmit na for evaluation tanan-tanana. Kag i-close na namon ang more or less siguro tiasta na kami hindi na kami magbaton pa sang mag-uang mga offers kaya kadamo naging sang nag-offer to. Sa number 8, gun runner wala na makadalagan pa matapos nga madakpan sa syudad sang Kabankalan. Nadakpan ang isa ka gun runner sa ginpatigayan nga buy-bust operation sa Highway Mabini, Barangay 9, syudad sang Kabankalan, pasado las 12 sang udto, Huwebes, Hunyo 29. Ang suspect ginkilala sa kay Paul Pamplona, 43 anyos, kag residente sang Barangay 2, syudad sang Himamaylan.
Pagi sa joint operations ng CID, RFU-6, Cabancalan City PNP, kag Bacolod CFU ang lead unit na tigayin nga madakpan ang suspetsado kag nakuha sa iya nga possession ang isa ka 45 caliber, isa ka magazine, 3 ka mga live ammunition sa nga 45 caliber kag iban pa nga mga personal nga kagamitan. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sa otoridad kag nakahunong sa kustodiya sa Cabancalan City PNP. Sa number 7, isa ka 32 anyos nga Iloy nagpasaka sang reklamo nga pagpanakit batok sa live-in partner nga isa ka bodybuilder kag negosyante sa Bacolod City. Nangisog ang 32 anyos nga babae nga magpasaka sang reklamo nga violence against women and children batok sa live-in partner nga isa ka gym instructor nga iya ginaligar pilaman ka beses nga nagsakit sa iya. Sunod sa biktima, 2019 sa nakaupod niyang iya anay live-in partner. O galing bangod sang masami nila nga inaway, may kang tanan sa pangbabay sang suspect, wala mapaiway ang ginaligar, pagpanakit sa iya sang makaanuman ka beses. Pinakaulihi sunod sa iya ang ginhimo nga pagpilpil sang tuhod sa iya nga likod kag nawong. Sa kakulba, naghalina lang siya sa ginaistaran kag nangayo sang barangay protection order antes pa man nag-file sang kaso sa City Prosecutor's Office kahapon. Gintinguha naman sa DGCAS Negros nga makuwang bahin sang bodybuilder. Apang natalana pa siya nga maghatag sang komento angot sa kaso sa tion nga mabato ng kopya sang reklamo batok sa iya. Yung tuhod nasa mukha ko, yung isang tuhod niya dito sa bewang ko. Eh, paano ka naman makakalaban nun? Ang laki-laki niya. Tapos pinipin niya yung mukha ko sa sahig. Eh kung hindi ako mag-step, sabi ng mga pulis, ulit-ulitin niya yan sa mga babae niya. Meron akong anak, sinasaktan niya din. Sinasaktan niya din. Tapos pinipilipit niya yung dito ng anak ko. Sa number 6, mga suspect sa pagkasigo kag pagpatay sa isa ka lalaki sa convenience store sa Baguio City ang nadakpan na. Yara na karon sa kustodiya sa Baguio City Police Station ang 4 ka mga persona ang ginatudlo responsable sa pagkastigo kag pagpatay sa isa ka lalaki sa atubang sa isa ka convenience store sa Baguio City kahapon sang kaagahon. Suno kay Police Sergeant Gerald Guadalupe, ang investigador sa Baguio City Police Station nga nadakpan sa ginpatigay nga pursuit operation ang mga suspect. Sila ang ginatudlo nga nagpuli sa pagkastigo sa kay Rogie Mar Tiolo, 47 anyos, boiler operator sa Victoria sa Milling Company kag residente sa Barangay Zone 6, Pulo Pandan. Sa investigasyon sa PNP, nagainom-inom ang biktima kag iya nga utod sa tubang sang 7-Eleven bago sang nag-abot ang mga suspect sakay sang tricycle kay may pagsinuyaay nga natabo nga nagresulta sa pagpangastigo. Nadala pa sa Baguio City Hospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, sugar import liberalization ang ginalantaw nga amuman ang makapatay sa sugar industry. Ini para kay 5th District Congressman Dino Yulo nga nagsiling nga labing maapektuhan pagid ang Negros Occidental kung ipatuman ang mga proposal bangod hindi man manigar nga lifeblood sang probinsyang industriya sang kalamay. Patag ni Yulo, 90% sa karon sa mga sugar farmers ang marginal o kung magagmay nga sugar farmers. Sang Webes, ginsiling man ni Senador Jose Victorio Ejercito nga ang gobyerno dapat magpatigayan sang consultation kag dapat nga mag-andam sa ginaduso nga import liberalization sang kalamay. Ang pag-liberalize ang sugar industry magabenepisyo sang mayorya sa mga Pilipino apesar sang pagpamalabag sa mga local producers sa pagbukas para sa free flow sang importation. Inisuno kay Finance Secretary Benjamin Jokno. The proposal will claim the sugar industry. It will claim the sugar industry. Will affect the effect will be felt largely by our small producers. Sa number 4, Department of Agriculture Western Visayas ang nagapangayo sa solusyon sa provincial government labi na kung paano maulian ang nadula nga 789 ka sako sang abono.
Nagsulat ang DA Western Visayas sa atong Hunyo 19 kay Governor Eugenio Jose Lacson kasunod man sang pagsulat sa ilang nga talatapan sang LGU sang bago kabankalan kadis kakawayan nga nagahinyo sang pag-release ang ilang nga mga allocation sa abono matapos nga wala sila maka-withdraw kay wala na sang nabilin nga supply. Suno kay Engineer Jose Albert Barogo, ang OIC Regional Executive Director ng DA, kuntani sa mas madali nga panahon magkapatuman sa tikang ang probinsya. Ang missing nga abono kabahin sang 4,170 ka mga bags ng abono nga ginrelease sa probinsya para i-distribute sa mga high-value crop farmers nga apektado sang Bagyo Odette. Nahangpan man sang DA nga may investigasyon na nga ginapatigayon ang probinsya. Duha ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist ang ginpasakaan na sang kaso angot diri. Ipatuhoy man ni Barogo ini sa manugpungko nga bag-o nga Regional Executive Director kag nagalao man siya sa iyang nga bahin nga magapanabat ang dapat nga manabat. It's because nag-letter ang mga LGU sa amon. Looking for asking for their allocations. So what I did is endorse dira sa provincial government nga pangitaan nila na sang ideya kay since nagapanukot na ang mga LGU recipient nato. As of today, wala pa actually sang response ng province naton kung ano ang action da nila. Sa number 3, iga-propose ang Department of Agriculture Western Visayas nga mangin pilot area ang Victorias para sa Sentineling. Suno kay Engineer Jose Albert Barogo, OIC Regional Executive Director ng DA Western Visayas, matapos nga wala na sila sang may na-monitor nga ASF-related deaths sa mga baboy sa Victoria City. Patag ni Barogo, ang Sentineling nagakasayuran sang monitoring sa sulod sang 45 days. Kag kun wala na sang may ma-report nga ASF-related deaths, magahatag sang baboy ang DA sa syudad. Kag kun sa sulod sang 3 ka bulan, hindi magmasakit ang mga baboy, mahimo nga masugda na ang programa para sa repopulation. Sa mga LGU sa Negros Occidental nga apektado sang ASF, padayon pa ang monitoring bahin sa ASF-related deaths. Damlag pa, ginsiling na ni Barogo nga ngayadtong mga apektado lamang sang ASF nga lugar ang sarangman maka-avail sang repopulation program sang Department of Agriculture. Kay since nga daw okay na rin ang situation, so i-process na ininamon sila for Sentineling and then repopulation. Kay tungod nga na may number of days nga dapat ma-observe na nga wala na cases, 45 days. After 45 days, butangan naton sang baboy. And then, i-observe na siya natin for 3 months. Weekly na ang monitoring sa iya. Kung hindi na siya magmasakit, butsing nga nun, pwede na siya natin ma-declare nga free na sang virus ang area. Sa number 2, wala sang may matabo nga plebisito sini nga Sabado kag Domingo. Ini ang ginanunsyo ni Acting General Manager sang Seneco, Attorney Arnel Lapore. Kahapon gin-grant sang Branch 42 sang Regional Trial Court sa Bacolod ang Temporary Restraining Order o kung TRO nga nagapauntat anay sa plebisito sa sulod sang 72 oras nga nagalakip sa adlaw sang Sabado, Hulyo 1, bangod sunod sa korte kinahanglan anay ang duga nga Information Education Campaign. Subong nga hapon ginanunsyo ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga wala na lang gid-anay sang plebisito pati sa adlaw sang Domingo ukon Hulyo 2. Ini para makalikaw sa confusion. Balik ang plebisito sa Hulyo 8 kag 9. Suno pa sa kay Lapore, magadepende nga magahinyo ang consumers nga i-extend pagid ang plebisito sang dugang nga duha ka adlaw kag kun aprobahan sa National Electrification Administration o kun NEA. Biyernes ang una nga gindenay sang korte ang TRO nga ginhinyo sa mga nagakontra sa JVA pero nag-file sila sang motion for reconsideration kag grant ini sang kahapon. Madayon Japon ang joint venture agreement, ang pagbinuhay sa Sabado kag sa Domingo, amo lang nakan sila. Ang sa 8 kag 9 mga madayon Japon kag base ma-extend ko ganin naton kung may anak kita pahanugot sa niya kung ini iaton ni ka pangabay. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw.
3 ka mga persona nadakpan nagbaligya kuntani sa mga kinawatan nga battery sa telcos nga nagabalor sa masobra 15 milyones pesos. Samtang junk shop kundi na-recover ang mga kinawatan nga battery ang pasakaan man sang kaso sang kapulisan. Yari ang report. Na-recover sang Task Force Telco ang 136 tanan ka mga kinawatan nga battery gikan sa cell site sang telco sa Mabinay, Negros Oriental. Ang mga battery nga nagabalor sang kapin 15.1 million pesos ang nakuha sang kapulisan sa junk shop sa Dalan Mabini sa Bacolod kahapon. Ang iban nga mga battery ang yara pa sa van nga gingamit sang 3 sa 8 ka mga suspect nga ginapatihan katapo sang organized crime group. Suno ay Colonel Noel Alinio, OIC sa Bacolod City Police Office, mahimo inside job ang natabo nga pagpangawat. Bangod isa sa mga nadakpan ang empleyado man sang telco. Papansin nyo, di ba, yung mga previous arrested natin na na-interview nyo rin sa akin, may mga nakasuot ng telco eh. Umuupa sila ng van at sinasabi nila is kinukuha sila para magnakaw. Hindi nga naman mapapansin kasi nakasuot sila ng telco eh. T-shirt, may kumpleto rin sila ng hagdanan. Kaya kung makikita mo sila, hindi magdududa. Ito mga na-arresto natin is may mga cases, criminal cases. Ang mga suspect nga sanday Erwin Aribato, Romelin Kiatson, kag Joseph Villanueva ang ginala na sa Mabinay PNP para mapasakaan sang kaso nga robbery. Magluwas sa ila pasakaan man sang kaso sang BCPO ang tagiya sang junk shop. Gintinguhaan sang crew nga makuhaan sang pahayag ang tagdumalahan sang kumbuyahan pero wala sang personnel nga luyag maghatag sang pahayag. Ang City Legal Office ang mag-a-assist man sa kapulisan sa pagpasaka sang kaso batok sa tagiya sang junk shop may kangtanan sa anti-fencing law. Kaya ito na to sila ang ito na to sila mga baterya, mga iyasang telco na Within sa sulod sa junk sila shop. kompat. Oh. Sa investigation o initial investigation, doon kayo nang nakatabot. Ay, ko idea kung dugay na natabo. Kaya tingilan man to may lead sila kuno na pwede dito ginbaligyan. So we will file appropriate charges. Siyempre, automatic din yung anti-fencing law. At saka titignan din natin yung participation niya. Hindi lang ganun. Bakit meron siyang ganun karami? Tingnan natin. Is he a financer? Ano ba siya? Leader? Titignan namin yun. Hindi kami papayag na ganun lang. May business permit ang junk shop pero mag-recommend ang BCPO sa syudad nga ini ang temporaryo nga mapasiradaan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kagyari naman ang mga pabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Kadamo na sang ginatago nga matahom nga mga lugar sa tiilan sang Bulkan Kanlaon sa Negros. Isa na diri ang ining tago nga spring water ukon tubig halin sa tuburan nga nagaserbe nga palaliguan sa mga locals diri. Tuman katinaw sang tubig pero wala sang entrance fee. Aton ini nga lagawan buwas sa tripping ni Ruming. Kag mga senior citizen nga person with disability kag pila ka mga individual nga may mga kabudlayan ang natagaan naman sang paglaom sa libre nga mga wheelchair. Kabahin ini sa mga programa sang Rotary Club of Bacolod North nga dinikada na nga nagabulig sa mga komunidad. Ang ilang nga istorya sa baganihan sa Sunday. Barbs, dirita sa Sabado, no, makita ang mga tago pagidya nga mga ginapapugal ng mga atraksyon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Na-notice ko, Nick, do kadamo gidya sang spring resorts sa Banwa sang Nakasilian. Kag subong nga nag-develop na ining mga tourist attraction nato. Kag amuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!